We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ini ang GMA Regional TV 1 Western Visayas. Maayong hapon, ini ang 1 Western Visayas, masaligan sa Jaransang Kamatuoran kagula sang ginadampigan. Ako si Jethro Charlatan, live sa GMA Iloilo Station. Magadulong sa inyo sang pinakadako kagkomprensibo nga mabalita sa Kabisayan nakatungdan. Ako si Irene Prietos, live diri sa GMA Bohol Station. So pila ka mga senior citizen nagakabala ka na sang ikaayong lawas bangod sang patay siga sa kuryente nga naeksperyensya. Pila ka mga ospital apektado man ang operasyon bangod sang power outage sa Isla Sang Panay. Mga puso, pag-establish ang supply sa kuryente, wala pa sang kasiguraduhan. Sunod sa NGCP, mentras hindi makahatag sa kuryente ang power plant sa Concepcion. Ining balita ang itutukan ni Zen Kilintang live hikan sa Iloilo Provincial Capital. Zen, ano nang balita? Jerd Adrian, nagakahangawa na ang mga residente. Ilabi na ang mga senior citizen bangod sa gina-experyensya nga power outage diri sa Isla Sang Panay. Naguluwa sa mga panimalay ang mga senior citizen nga ini agud magtambay sa dalan sa MV Hechanova Haro. Sunod sa mga lolo kag lola bangod sang patay siga nga ilan na eksperyensya, posible nga maapektuhan ang ila ikaayong lawas. Pero wish okay para sa among mga edad na kami, mga tigulang na kami. Siyempre hindi man kami kaano kay di mainit. May kung wala kalak balatian, may high blood sa ganda. Samtang pila ka mga ospital ang apektado ang operasyon bangod sa malawig nga power outage. Ginahalungan sang tagdumalahan nga hindi maguba ang ilang mga equipment. Naglabot na sa 40 mil ang nagasto nga krudo para sa generator set agud mapadayon ang ilang pag-akomodar sa mga pasyente. Ginakabalakan nila sa tiyon nga magdugay pa ang krisis sa kuryente. Ngayon may mga patient kami na dapat ma-secure na mount and all the way down ang ano pagid mami ang samon nga consumption sa amon generator which is ga bayad gig kami sang almost 40k na in 2 days. Samtang sa Dumangas Iloilo na obserbahan ang pagdamo sa mga asthmatic patients nga nagpadulong sa ospital agud magpaaso bangod wala sang kuryente sa ila balay. Nga taana na mas lang mga extension na lang nga makasaksak lang sila mas okay gid kung may dala sila nga mga ila balay nga nebulizer kay ti mas okay. Yet, kaya tiduri ang amon na dinlibrizer. Kung may nagkapaaso sa ER, hindi mo na namon pwede nga pull out on dahil sa isa ka-patient, ihatag sa isa ka-patient. Sunod sa National Grid Corporation of the Philippines, nagakinahanglan sang 300 megawatts ang grid agud mag-stabilize ang supply. Ginahulat pa nga makasulod sa grid ang PAM Concepcion Power Corporation nga may 135 megawatts nga load capacity nga target maka-online karon sa gabi. May arak kita sa 238 megawatts na no. 213 megawatts of this comes from the power plant in Panay. Nakabalik online, there are around 9 of them. Hopefully, kung makabalik na ang last remaining kang big baseload power plant, si PCPC, hopefully back slowly go back to normal again. Samtang ginpangunahan ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. ang emergency meeting via Zoom nga gintambungan nanday DOE Secretary Rafael Otilia, Energy Regulatory Commission, Iloilo City Mayor Jared Ranyas, Bacolod City Mayor Albi Benitez, Antique Governor Rodora Cadjau, Aklan Governor Joanne Miraflores kag power sector. Sunod sa gobernador, pito ka power plant nga nagdululungan nga nagtrip kag mismo sa grid gid naghalin ang tripping. Madumduman nga una na nga nagtrip ang Unit 1 sang PEDC alas 12 sa udto sang Enero 2. Sa Sinapol, ginmanduan na sang DOE ang NGCP nga padasigo ng Cebu Negros Panay Backbone Project nga ginakabig dako nga bulig agud mapabaskog ang supply sang kuryente. Apang sa Marso pa natala na nga makumpleto ang proyekto. Sila ano siling sa NGCP, you improve on your protocols. Kung may mag-tip, tawagan nyo sila. Sing ganun, we will adjust the demand.
para hindi overwhelmed ang atong grid na sa iya ito naghalin. Kaya naglinang ang pagduso nga dapat sa Marso, tapos nakita kay kaanong na naging extend ang deadline ng backbone nila. Nga dapat, we are more transparent so that mas we can do our work better. Kabahin man sa ginhambalan ang mando sang DOE nga mag-update sang Visayas grid sa mga LGU, distribution utilities kag power generators, mag-synchronize sang protection relay sa distribution, generation kag transmission agud maproteksyonan ang system. Dugang pangagin payag sang DOE suno sa gobernador nga kinahanglan nga i-fast track ang approval sang pending ancillary services procurement agreement nga makasuporta sang transmission sang kuryente sa generators pakadto sa mga konsumidor. Jert plano ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga magpadala sang sulat sa Department of Energy agud masiguro nga makomply sang National Grid Corporation of the Philippines ang direktiba sang ahensya para malikawan nga masulit ang voltage failure. Jert? Madam Ogin, nga salamat sa update kapuso Zen Kilantang. Sa iban nga balita, kapin 500 million pesos nga halis sa business sector sa Iloilo City na record sang Iloilo City government sa tagsakaadlaw nga wala sang kuryente. Business sector nagakabalaka na sa posible halit sini kung magpadayon pa. Iniangin tutukan ni John Sala. Halos mapuno sa mga container kag water jug ang palibot sa water refilling station ni Manangyen. Bangod wala sang kuryente sa ila area sa Manduliao kay ina sang aga tambak ang mga pending enug refill. Te, amo ginawa budday kung magsigisigi ni nga wala kuryente, te. Mapilitan kami guro nga isa-isa lang gid i. Aga mo nga customer ti mangal gid ang customer namon. Magsapikta-piktado nga mo nga mo tinawo ano sweldo namo si tinawo namon kung gamay-gamay lang mo pagwa container. Gamay lang amon mabintak. Importante sa tanan nga sahi sang negosyo ang kuryente. Ini ang nagapadalagan, nagapasiga, nagapaandar, kag nagabuhi sa tanan sa pang-adlaw-adlaw. Gani sa ikatatlong adlaw sang energy crisis sa syudad, madamo ang nahalitan. Isa sa mga labing nahalitan ang sektor sang negosyo. Suno sa presidente sang Philippine Chamber of Commerce and Industry Iloilo Chapter Incorporated, madamo sa mga negosyante sa dalom sa ilang grupo ang nagapanghakroy na. Everybody's pain nga ginabadyag subong sa diri sa siyudad sang Iloilo kasabuginsya. Sa pinakaulingang monitoring sang Iloilo City Government, bilyones na ang kabugusan nga halit sa tatlo kadlaw nga energy crisis sa sektor sang negosyo kag komersyo sa siyudad. Gapong kong legit po po sa mga business community, ang resulta nga ginatag nila sa akon is between 400 to 500 million a day. Katadian natin diri sa siyudad sa Iloilo. At kung tatlo ni Katlao, between 1.2 to 1.5 billion. Kung magpadayon pa ang ini-establish nga power supply, ginakabalakan sa mga negosyante ang mas dako pagid nga kaperdihan sa imbukada pa lang semana sang 2024. Masigisigi atong problema sa inyo, lalo na siyempre kung wadaan kita kurente, ang downtime sa atong obra, no? Ang discomfort sa atong tanan, at sa negosyo natin, kaga mga inconvenience ka mahatag sa wala kurente sa atong ti, sigisigi kina. Importante ang kuryente, hindi lang para sa sektor sang negosyo o kung sektor sang transportasyon, kundi para sa atong tanan. Gani panawagan sang publiko kung tani mabalik na sa estable ang supply sang kuryente. Upod, Carmel Porquia, John Sala, Juana, Western Visayas. Mapuso sa iban pagin niya mga balita sa Bacol City naman, grupo nga Bacol Incorporated nagpasalig nga magasuporta sa PUV Modernization Program kung pasugdan nga lokalang pagpasad sa mga jeep. Yaring balita nga itong gintutuka. All smiles si Lillian Sembrano, elected president sang Bacod Incorporated pagkatapos sa kigsapol sa LTFRB 6 Regional Office kahapon. Ang kausa, nakakuha sila sang go signal nga mag-operate sa Dalanon Apisar hindi kabahin ang syudad sa extension tubtob sa katapusan sang bulan bangod may plastado nga LTPRP kaangay sang Iloilo City. Good news kuno ini para sa mga miyembro sang Bacod Incorporated nga ginatagaliog sa 50 mil pesos nga penalidad kun madakpan nga wala sang prangkisa nga mapresenta. Yes, na-revokin man ang amon franchise ang December 31, pero allowed pa kami gapon.
nga magbiyahay as unconsolidated ng mga operators. So clear katama nga wala ginhambal ang LPTRP, wala dira. So nalipay kami nga naintindihan kami ni Attorney Altura, padayon ang biyahe, ini maghadlok, ibato tang aton nga prangkisa balik pasada. Sa pag-example sa LTFRB 6, naathagan ko sila sa mga prinsipyo ang ginasulong sa PUV modernization program sa national government. Utang nga handa sila magkambyo sa ilang posisyon kung magpasugot ang LTFRB nga sa syudad sila mismo. Mapapasad sa ilang makina requirement sa modernisasyon. Kung gusto mo rehab, may ara kita ya rehab nga plan. Kag-quotations, may ara man kita kung gusto. Kita modern, made in Bacolod, sir. Nagamay-gamay siya yung quotation. Iniman ang paninduga ni Vice Mayor Alcid Familiaran, ilabi na kung may qualified local assembler sa Bacolod City. Hindi na kinahanglan na mangutang sa kapin 3 milyon pesos ang mamagagmay ng member driver operator para sa bagong unit. Damutan ni manufacturers local nga makasaram. So kung hindi kapasarang ilang yung manufacturer, then hindi mo pag-i-approve. Ba't kung kapasar ko sa specs ginatag mo, why force me to buy sa China? Nga makuha pa kita yes ang mahal nga aram, malang yaya barato, mas affordable, kagdiri pa sa Bacolod ang assembler. Samtang nag-adoptar sa resolusyon ang sanggunyang panglungsod sa Bacolod City nga nagahingyo sa LTFRB sang dugang at iyon sa consolidation kag posible remedyo sa pag-phase out sa traditional PUJ. Opod, Kirill Casilio, Adrian Prietos, One Western Visayas. Walo ka tuig nga bata patay matapos ginapahayag nga naigo sang bala sang mahulog ang pusil sang SK Kagawad sa Dumangas. Tatlo ka bulita sang bala nakita sa ulo sang biktima base sa X-ray. Si Kim Salinas nakatutok. Ginbawian sang kabuhi ang walo ka tuig nga bata nga lalaki matapos ginpahayag aksidente nga naigo sang bala sa barangay Palok Bigke, Dumangas, Iloilo, Martes ang hapon. Ang suspect sado, newly elected niya SK Kagawad sa nasambit man niya barangay nga ginkilala kay Rodney Togonon Jr., 19 anyos. Sa pagpamangkot sang Dumangas Police, aksidente nga nahulog ang homemade shotgun sang suspetsado, rason nga nag-igo sang biktima. Batian niya na may naglagpok sa salog. Paglagpok sa salog, at same time, lumupok na yun. Paglupok, nakita itong biktima na nagkahapa na sa may salog. Same time, lubuon na. Antes ang insidente, sa Rosa Kapulisan, naghahampang sang toy pellet gun ang biktima kaupo ng pilakabataan sa gwa sa balay sang sospek. Ginpaandaman sila sang sospek nga inimagsulod sa ila balay apa nakasulod ang biktima kag isa ka minor nga nakakita sa insidente. Kung nasiling sang sospek kag nakasaksi nga nahulog ang pusil, apang ginalantaw sang kapulisan nga natiruhan sang sospek ang biktima bangod sa tatlo ka slug sang bala nga nakita sa ulo sang biktima sa nagwa nga X-ray result. Tigampang sang pusil-pusil, siguro nung aton nga yung suspek siguro kasi nakuha man sa iyang pusil, pakita-kita siguro sa bata nga aram yung pusil man sa naksidente siguro nga napitik. Nakapaidalom naman sa paraffin test ang suspetsano kag nagnegatibo ini. Ang paraffin test ang nagadeterminar kung may gunpowder sa alima sa isa ka tao. Suno sa amay sang biktima, magkumparihan ay sila sang amay sang sospek kag masami yara ang iya bata sa balay sang suspetsado. No comment pa ang amay sang biktima sa kung ano napatian si ringan natabo. Doon no comment bala ko sir, doon wala ko bala yung hambal, bala nga kung ano natabo. O yun, mapasaka ko sa kaso sa stasyal sa bata ko. Oo, kay bala mo, pari ay kami na ano mo, ngayon pari amay. Sa tuyo nga matagan sa ustisya ang yabata, porsigido nga magapasaka sa kaso ang amay sang biktima. Homicide with the use of unlicensed firearms ang pag-atubangon sa sospek. Sunod sa kapalisan, napagwa ang sospek kay inasang aga bangod natapos na ang 36 hours nga reglementary period sini. Ginpadulungan sa news team ang balay sang sospek apang wala ang sospetsado. Upod kay Marvin Lauderes, Kim Salinas, One Western Visayas. Mapuso sa Negros Occidental naman, magamay nga nag-amok sa Banua sa Moises Padilla patay sa gintiro sang nagresponde nga katapos ng CAFGO. Nakatutok ay Aileen Pedreso.
Magkita sa video nga ini nga kuha sang isa ka residente ang pagpalapit sa isa ka lalaki nga naka-uniforme kag may dala nga arma sa Changi sa Barangay Muntilia sa Banwa sang Moises Padilla mga takdalas 4:30 Martes sa hapon. Mabatian sa video nga kaangay nga ginasaway sang naka-uniforme nga lalaki ang isa pa ka lalaki nga wala nagapungko sa guwa sang Changi. Hinali na lang ang nagsingkita ng mga residente sa Patimon. Sa pinsulong sang lalaki ang naka-uniforme, kagtuyo nga bunon. Patay ang 32 anyos nga si John Albert Templatura sa gintiro sang nagresponde nga si CAFGO Auxiliary Member Donan Sosa, 32 anyos. Natiruan patay manis syaso ng amay sang biktima nga si Godofredo Templatura sang naghanaman nga magpalapit sa CAFGO sang nakita nga gintiro ang iyang bata. Suno sa kapulisan, hubog kag nagamaoy sa tubang sang Changi ang magamay. Bangod hindi na masaway, nangayo sang bulig ang kapitan sang barangay sa detachment malapit sa lugar. Pagkanto, ipatipay mo lang, ay hindi na bumagtigi ba? Kaya maoy. Now, during the communication, ang una ang bata, kaya ako natunasay na dinuro siya ang iyong pinangon. Pagkanto, just to defend himself, na tiruan niya ng bata. Ginpayag na nag-aisahanon lang ang nagresponde ang CAFGO sa insidente. Ginaimbestigahan sa kapulisan ang natabo. Kagbase sa ila initial nga assessment, ginprotektahan ng kunusang CAFGO ang iya kaugalingon. We required the 62nd IP conduct investigation and of course, ang mga intelligence units ginpa, inorderan man nato na mag-conduct pa na si Parintilang investigations. Pito, tubtub siyam kapilas ang pagkatiro ang naagom ni John Albert, samtang lima naman ang naangkon sa iya amay. Preso na si Shason sa Moises Padilla MPS nga nagapangatubang sang kaso na homicide, samtang ginahulat pa ang investigasyon kung mapamatunan nga self-defense gidman ang natabo. Nagpasalig sa bulig ang militar sa pamilya sa mga biktima kag sa duha pa ka sibilyan nga nasalabat sang bala. Upod kay Ruel Bangboy, Aydin Pedreso. One Western Visayas. Nagumpisa na ang kaugot sa viewers sa Crazy Five. Sila ang manging kontrabida sa gabuhi ni Amira nga karakter ni Alvelin Weba sa Makiling. Sa teaser pa lang, makitaan nga intense na ang mga eksena sa pagpabudlay sa Crazy Five nga sa ni Claire Castro, TJ Marquez, Royce Cabrera, Bertel Serosa, kay Christopher Martin. Sa January 8 na mga kapuso ang Makiling, balitaw sa Afternoon Prime, 4 p.m. pagkatapos ng Stolen Life. Nagbilibang netizen sa abilidad ni Jeneline Mercado pag-abot sa motorcycling. Pamatuod ko rin nga hindi lang para sa mga kalalakinan ng pagmotor, kundi para man sa mga babayi. Samtang yari naman ang mga eksena nga nimo dapat ma-miss sa Black Rider. Ang kabuhi ni Joan mabutang sa Ital-Ital, si Rafael maabot pabala para sa albaro ng nobya, inaakagiban pa ang aksyon ng mga eksena, bantayan sa Black Rider sa GMA Talibabad pagkatapos sang 24 oras. Ini ang GMA Regional TV 1 Western Visayas. Masobra 700 ka mga eskwelahan nagsuspende sang klase bangod sa hindi estable nga supply sang kuryente. Mga manunudlo sarang maghimo sang make-up classes sa pagbalik na sang klase. Ini ang gintutukan ni Thess Ordales. Diri sa Kagamutan Elementary School, normal ang klase bangod may kuryente. Gani mga estudyante, makita nga masadya nga nagapamati sa diskusyon sa ilang mga manunudlo. Sa break time, makapahunay-hunay sila kamakahampang kaupod ang mga classmates. This year, 2024, wala man sang suspension of classes kay may ara kami a kuryente. Pero ginakabalakan sang Department of Education nga ang pagtuon sa mga estudyante sa mga lugar nga wala sang estable nga kuryente mabutang sa alang-alang. Rason nga suportado sini ang deklarasyon sang pila ka mga alkalde sa Panay sang suspension sang klase. Halin kahapon tubtub subong adlaw naglabot sa 733 ka mga eskwelahan ang nagpaiway nga magklase. Sa numero nalakip diri ang mga eskwelahan sa pila ka bahin sa Aklan, Iloilo Province, Capiz kag Iloilo City.
Number one, isa na dara is ang health gain sa atong mga kabataan masuffer. And number two is hindi man sila makafocus o tama man kainit ang sitwasyon sa atong sininga mga hulugtasihan. Ginapanuginan man ang mga ginikanan nga giyahan ang kabataan sa pag-review sa mga leksyon samtang ara sa mga panimalay. Pananglitan magbalik na ang klase na kadepende na sunod sa Deped 6 sa manunudlo kung paano ipatigayon ang makeup classes. Kung once makabalik na, they have to check no kung anong sini ang pwede natin dubrahon, kung sini nga ma-insure nga makukok natin ang days nga wala sila makasulod because of this power outage. But they have to coordinate no with their respective division superintendents. Upod kay Romel Porquilla, PES or Dallas. One, Western Visayas. Ikadlaw ang libog, mga puso, pila ka mga Ilonggo, ginpili na lang ang himuon, kaladlawan ang problema sa kuryente. Sa riyon, pinagi sila mga post sa social media. Nakatutok John Sala. Sa tag sa ka-social media account naton, kita ang boss, kita ang masunod. Gani kun kaisa, dili naton ginapaagi ang aton emosyon, ilabi na gid kun kaugot o kun pagkadismaya. Social media rant kun taugon sang ibana. Subungatan na ng nahalitan sang tatlo kaadlaw na nga energy crisis sa isla sang Panay, ang kaugot sang iban ginpaagi na lang sa pag-post. Masami nga nag-post tuhoy sa mga issue si Jason kag sa masami man, ginapaagi niya ini sa kaladlawan o kung makahalambot ka pa maagi. Wala man nakaluwas sa iya ang problema sa kuryente. Pila lang sa mga post ni amuang maayo pa sa unang atsyempo nga wala sang kuryente, wala man sang blackout. May isa pa gani nga daw luyag na lang sini nga magpakonte sa kada feeder kag kun sino ang magdaog, sila lang ang may supply sang kuryente. Kag syempre bangod bago lang natapos ang holiday season. Ginanggit man sini ang power outage sa pagtilaw sa kabuhi nga masulbar lang kun ginapaambit sa tanan ang nabilin sa handa. Sa post naman nga ini ni Art Ryan, daw kasubo nga paraffle bangod kun sino ang mapilian, ini lang ang pasigahon. Ang historia naman nga sineryo luhan wala man nagpaulihi. Sa isa niya ka-post, nagsiling ining nga kung tani kuno, generator na lang ang ginbutang sa iya wishlist ang exchange gift. Kag sa ining nga post naman, daw kasubo nga announcement para sa opening of lights apang hindi isang plaza o kung isang Christmas decorations kundi isang bugos nga Panay Island. Every time may mga crisis, daw part na lang ang isang coping up mechanism, no? Isang mga Facebook users nga nag-meme sila or nag-joke, nag-lilangulango, linabutaw, etc. So, siguro we just hope na matapos na niyong crisis nga niyong magbalik na gid sa normal ang aton nga kuryente. Apang sa piyaksang ilang mga makahalamot kag kaladlawan nga post online, seryoso ang ila kausa. Puntani, mahimo sila sa mga tikang para nga hindi amo sini magdugay sa palawig ang blackout ninyo. Kaya madamo din sa mga mabiktuhan, halin sa mga ordinary tao, no? Pagkanto sa mga dalagpo ng mga negosyante. Pisa sina ng gamay nga joke or langas-langas, siyempre gusto taman ipalabot sa aton mga natungdan na ang importante nga mabalik insigida ang kuryente tungod kay damo ang nag-antos, especially mga kabataan ng mga tigulang. Also, as a worker, no, need mo naman ng kuryente. Upod kay Hans Discherto, John Sala. One, Western Visayas. Notice to proceed sa rectification activities ang UNCA flyover, igapatigayon na sa buwas. Suno kay DPWH OIC Regional Director Sunny Boy Oropel, magasapol sila sa winning bidder ng Monolithic Construction and Concrete Products. Agod mahandaan ang pag-umpisa sa pagkayo sa depektibong proyekto. Madumduman nga narilis na ang unang hugnat nga 100 milyon pesos nga pondo para sa rectification activity. Ang gina-expect ko sa buong notice to proceed will be issued sa Monolithic Construction and Concrete Products maybe by tomorrow. After early next week, ma-start kita sa aton nga pre-construction meeting and eventually we will require them to mobilize. Mga kapersona na nasapuan patay sa separadong mga lugar sa probinsya sang Negros Occidental, nakatutok Aileen Pedreso.
Nasapuan nga nagapungko, wala nasang kabuhi, kag may mga pilasang pagkabuno ang 25 anyos nga si Cornelo Boyco sa barangay Blumintree sa Banwasang Murcia. Sunod sa kapulisan, antis pa man ini nasapuan, nag-inom-inom pa ang biktima upod ang mga abyan. Sa karon, nagapadayon ng investigasyon sa posible motibo kag sospek sa pagpatay sa biktima. Kaklo kami yung personal of interest kung nga ginatandao, ma'am. Mura mga upod jagit. Ang gabi nga before natabo pa, ma'am, silid si ma'am. Nasapuan man nga wala na sa kabuhi kag may mga pilas sa lawas ang 51 anyos nga si Romeo Lubrico sa kilid sang kampo sa barangay Payaw, Banwasang Binalbagan. Padayon nga ginatumod sa kapulisan ang sospek kag kabangdanan sa kamatayon sini. Pilaso naman ang 67 anyos nga si Wilfredo Puasan matapos ginbuno sang pedicab driver nga si Joey Ilustre, 52 anyos, sa barangay Poblasyon, Banwasang San Enrique. Sunod sa kapulisan, upod sang sospek ang iloy sini nga nagalakat sa dalan sang hinali na lang ginbuno sini ang biktima sa tiyan gamit ang improvised spear. Gilayon man nga nagbato ang biktima kag ginbuno sa likod ang sospek. Pilaso ng duha nga lunsay gindala sa ospital. Ang mga ka persona may mga previous Upod Kerwell Bangoy, Aileen Pedreso, One Western Visayas. Iloilo Provincial Government ginapamatukan ang mining exploration sa Pandiazucar, Concepcion, Iloilo. Resolution kontra sa exploration activities ginadoptar sa duha ka apektado nga barangay. Iniang gintutukan ni Kim Salinas. Mabaskog kaglaro ang pagpamatok sang Iloilo Provincial Government sa ginapatikayon nga exploration activities kag posibilidad nga mining activities sa Pandiazucar sa Concepcion, Iloilo. Suno sa Provincial Environment and Natural Resources Office nga ginaproseso na lang kag ginatun-an ang kinahanglanon nga dokumento agun makahimo sang nagakaigo nga tikang legal. The province is charged with taking care of the environment, especially all over the province, and any mining activities will directly affect the environment. So, inoposed to me. For the meantime, kami sa Bigenro, muna gina-research kami and at the same time, nag-find kami sa mga investigara na muna mga details sa activities nila dito and its corresponding effect. Sang Desyembre 2023, nag-adoptar na sang resolusyon ang duha sa tatlo ka barangay nga apektado sang exploration activities. Iri amo ang barangay Tambaliza kag ang barangay Talutuan. Kinapalapot nila sa national agency, sa MGB, sa DNR, sa sangkuniang panlalawigan ng ilang opposition sa mining activity. Ginabanta, 10,000 ka mga pumuloyo ang maapektuhan kung matigayon ang mining activity. Isa ka open pit mining ang plano sang mining company suno sa Pigenro. Pang-anom na ining renewal sang mining company sang ila exploration humalin sang 1999 nga sugod sang ila permit nga gin-renew kada duha ka tuig. Mag-expire sa mga tuig ang permit for exploration sang kompanya. Kim Salinas, One Western Visayas. Apo sa DED kon detailed engineering design naman sang Panay Negros Bridge suguran na sa buong Enero. Sino sa Department of Public Works and Highways Region 6 na issue ng notice to proceed sa buong bulan sa kontraktor agud maumpisahan na ang DED. Matapos nga makumpleto ang DED ang procurement sang civil works gilayon na nga mag-umpisa. They will be conducting this party in order for them to comply with the duration of the project as stipulated sa ila kontrata. But the duration is until December of 2025. So ang ilan ay moon, makandos sa site, kag mag-conduct ang ilang individual survey and study in terms of engineering design na i-offer nila para sa ilang Panaygi Maras Negros Bridge. Mga kapuso, yara na sa 246 ang fireworks-related injuries sa Western Visayas base sa pinakaulihing monitoring sa Department of Health Western Visayas Center for Development halin December 21 to January 4. Mas mataas ini sang 15.49% sa 213 cases nga na-record sang nagligad nga tuig sa pareho nga mga adlaw. Nagapanguna sa gihapon ang eye kag hand injuries kag boga ang mayor nga palupok nga nagatugas sang injury. Subong adlaw, magatakop na ang code white alert status sa mga ospital.
Ari Balantayan, mga kapusa, may meteor shower nga mahibong ang makitaan sa buong gabi ha. Ini ang peak sa quadranted meteor shower ang ginakabi nga isa sa mga pinakamaanyag ng meteor showers ng tuig. Banten ini mga alas sa isang gabi karon asa bag-o magbutlak ang adlaw buwas. Para naman sa mangin tiyempo padayon nga magaluntad ang amihan kay Easterlies. Base sa datos sa Metro Weather, manubo ang chance sa ulan sa Western Visayas, magluwas pa sa pinakabahin sa Aklan, Capiz, kag Negros Occidental. Mag-aulan naman mga kapungso sa ibang pakabahin sa pungsod, subong man sa Northern kag Southern Luzon, pating pila ka lugar sa may Mindanao. Mga kapuso, mahimo niyo malantaw ang ini nga episode sa GMA Regional TV official website www.gmaregionaltv.com. Pwede man mabisita kagiklik ang subscribe button sa GMA Regional TV official YouTube channel para sa mga updated nga balita. Sa aton mga kapuso diri sa Western Visayas, nagsubong man sa aton mga kapuso abroad, madamo ginasalamat sa pagtutok. Ako si Adrian Prieto. Kapuso, mag-isa kita kag hibaloon ang mga balita tungod local news matters. Ako si Jethro Charlatan, ini ang One Western Visayas, bugos nga puwersa para sa mas dako nga misyon kag mas masangkan nga pagserbisyo sa pungsod.